Mantika nga nasagap sa Iloilo River naglabot sa 8 ka drum. Dalan Molyaloni, hilway na nga maagyan sa mga motorista. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Masobra 1,000 liters ang contaminated raw palm oil halin sa natumbang nga container van sa Molyaloni City proper kag nag-ilig sa Iloilo River ang nakuha sa mga katapos ang Philippine Coast Guard. Ang natipon nga langis ang gintugyan na sa container yard agad i-dispose ang imbolbado nga shipping company. Humaling kahapon sang udto, ginbuksan na sa publiko ang apektado nga lugar matapos nga nakuha na ang mantika sa dalan. 8 drums no, sa mga oil na nakuha natin sa river kag dira man ang mga bilin-bilin dito. And today gin-check naton ang road condition is ano na siya no, safe na gid sa aton nga motorist. Nahibaloan nga may 11 ka mga motorsiklo nga nadanlog sa dalan sa diin 19 ka mga individual ang nakaangkon sang menor nga kapilasan, lakip na ang babae nga nagabusong sang 5 ka bulan. Sunod sa PSTMO, sarang nga makareklamo ang mga nabiktima agod mabuligan nga mapabulong. Ang investigation naton niya sa road accident ara na sa aton nga traffic team sa nga ICPO and ang tanan man didto nga mga involved nga nahulaan sa incident no, especially itong mga motorist naton nga na danlog, kung gusto nila magkuha sang data or mag-file man sang complaint, dito lang kita madiretso sa aton TMEO. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang, One Western Visayas.